pila ka mga estudyante sang Lawaan National High School naghublag protesta agud ipanawagan ang pagpahalin sa ila principal. DepEd Antique nagpahayag nga kinahanglan patun-an ang hingyo sang mga estudyante. Ini ang gitutukan ni Thess Ordales. Hindi ang singgitan sa masobra lima kagatos ng mga estudyante sa Lawaan National High School nga nagprotesta. Nakasuksok ang mga inis ang itom nga t-shirt kag may dalaga placards nga nagapanawagan sa gustisya sa nagakatabo-subong sa eskwelahan sa inalom sang principal nga si Venus de Viña Nietes. Ang inapanawagan sa DepEd nga isaylo na sa ibang nga eskwelahan si Nietes. Ginaaligar sa presidente sang Supreme Secondary Learners Government nga nagapang-bully, nagapamahog, nagapang-abuso sa posisyon na si Nietes. Dugang pa sa tagreklamo halos tanan nga organisasyon ginpauntat sini. Wala man kuno ginapakayo mga guba nga classrooms kagamit. Nagatambak man kuno mga resolusyon nga ginapapirmahan sa opisina sang principal. Pilalang kuno diri mga aktibidades kuntani sa bulutuan. Ang tanan lang mga ano nga mga activities ang napasa naman. Ginakontrakit na naman. Sinambalan pa kami ka division nga minor case lang. Di ko nga minor case man at ginapabayaan na lang kami, di ba? Sa side naman, nag-rally naman kami para mabatian ang aman nga voice. Ang iloy nga si Inday, makapamatuod ko no nga naging mas subo ang kabuhi sa mga estudyante sa inalom ni Nietes, lakip ng iyanak. Bisan ako, nag-graduate lang ng bata nga sa grade 12. Wala na blang mabatsagan, ma'am, ang kalipay sa Lawaan National High School. Tungod nga, ang anda nga mga GS Pram, ginaanoy mang nahimuan na resolution para nga ma-pirmahan kang principal, pero wala na gina-approve. Samtang first year college na subo ang anak ni Tess, sa pangamat-amat wala nga nag-recover sa inagyan sa isa sa mga manunudlo sang bulutuan. Ginreklamo ko rin ni Tess sa talatapan ni Nietes, apang wala sang aksyon. Wala gid, ma'am. Wala to action. Ara gid siya, ma'am. Pagbukas niya sang gawang, sila niya busy ako. Sarado sang gawang. Sobrang sakit bilang parent. Kaya concern ako sa welfare. Nakalabot na sa igtalopangon sa alkalde sang baduang panawagan sa mga estudyante. Ginkumpirma man sini nga masobra lima kagatos na ka mga estudyante ang nag-transfer sa eskwelahan agud makalikaw kay Nietes, bagay nga iya ginakasubo. Masakit nga inang mga parents nga ini mga students would suffer too much. Isa sila ka problem nga kung diri lang sila tani sa Lawaan National High School nag-eskwela ma-monitor sa parents. Wala na sila sing gastuhon kay malapit sa ilang mga huluyan. May mga manunudlo man na ginapahayag apektado sa pagdumala ni Nietes sa pangwala mga ini nagpa-interview sa kahangawa nga makaapekto ini sa ilang trabaho. Samtang sa press conference, nagdepensa si Attorney Elizabeth Filazo, legal officer sang DepEd Antique, nga wala sang kamatuoran nga wala nagagiho ang DepEd. Ginathag sini nga nag-ugat ang tanan sang 2019 kung sarin mayaras ang konflikto sa dungan ni Nietes sa mga manunudlo rason nga nagrekomendar ang Civil Service Commission sang grievance machinery procedure agud makayo pakuntari ang issue. Pero sang 2022, wala naging madilalago ng procedure. Our attention was called by the Civil Service and a Civil Service decision on the matter was released. No, that we have no other choice but to comply and reinstate Ma'am Nietes. Why did the Division of Antique return Ma'am Nietes to Lawaan National High School despite the problem? Simple answer, that is in compliance with the directive of the Civil Service Commission. Nagpasalig man ang DepEd Antique nga nalakip sa administrative complaint na subong pending sa DepEd 6 ang ginpalabot na concern sang kabataan. Samtang ang hingyo sang kabataan nga sa iluhon sang bulutuan si Nietes ang kinahanglan patun-an na suno sa DepEd Antique. Ginting huwaan sang newsting mga kuha ang bahin ni Nietes apang subog na ka-work from home ini kag wala man nagasabat sa mga mensahe. Upod kay Romel Porquilla, Thess Ordales, One Western Visayas.